Napasakanas ang kaso nga murder. Ang tiyo nga nagtiro patay sa iyakaw garingon nga inablos sa barangay Pasisan, Judisyo, Iloilo, alas 11 sang gabi, Agosto 25. Ang biktima mo si James Luntaw, 22 anyos, kagang suspect amo si Leonardo Luntaw, 50 anyos, nga pareho residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Edward Villanes ang hepe sang San Dionisio Municipal Police Station nga aga sang Agosto 28. Napasaka na sa Provincial Prosecutor's Office ang kaso samtang aminado si Leonardo sa krimen kay nagahinulsos sa natabo. Sa investigasyon sa pulis, nagakatulog ang suspect sa nabatsagan sini nga may malampos kontani sa iya pero wala siya nakaibalo kung sino. Pero nakatiro na siya sa 5 beses gamit ang pugakang kag ulihin na lang narealisar nga iya hinablos kadi ang natiruan. Inapo niya sa amon nga tiro niya pero hindi kita na pa sa extrajudicial kinanglan na lagi din na. Payag pasampuli sa natabo ang pagpanglutang alas 6 ang aga, Agosto 26 panila na hibaluan ang krimen. Kagabi naman sa mga adlaw nagsongka ang suspect sa ila. Dugang pa maigo sa lawas ang biktima kag na-recover naman ang mga basyo sa pugakang samtang wala naman na-recover ang armas lutang. Dugang pa sa pulis mga K5 nga daan nga hirgot anon bangod sa duta nga ginpahayag nga ining suspect mga K5 wala na partihan sang duta ang ginikanan sang biktima. Balita nagikan sa Banwa sang San Dionisio. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.